Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Lasing ko uno Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinagkaipitibo, wala na sang iban pa. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 2 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Luwat, Bacolod, Pilipinas. Kuto balabutan sang inyo sa ding waragwagan. Signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Maayong hapon na naman. Sabado nga adlaw, pizza 22 na, doble dos. Sa dos man nga numero, ngamong bulan sang Pebrero, tuig 2020. Pebrero 22 sa 2020, kamusta ang ato sa mga ka-aksyon sa mga bago lamang nagmurarat ang ilang sadik kalibutaw, kabago lamang nakatulog-tulog. Man Sabado wala sang klase, wala trabaho sa mga talatapan sang gobyerno.
Magaluwas lamang makaaksyon sa mga nag-overtime. Kamayara sang dapat nga hiling nga gawon. Mayara sang dapat nga talapuson. May pilermahan sa opisina. Alas 5 ara pa si Haring Adlaw pero matamat sa nagatunod. Ang sunod sa Bacolod subong nga Sabado ay maka-eksperyensya sa nga pagtupa sa ulan mayara kay nasang aga pa pero medyo dabo-dabo kag tulo-talit hil lamang. Ikaduwa sa katapusan nga Sabado sa bulan sang Pebrero. Ang katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero mong pit sa 29. Amoning ginasiling naton maka-aksyon nga amoning tuig 2020. Masubo-subo para sa mga nagasaulog sa inasad nga birthday nga Pebrero 30. Away sila sang birthday subong nga 2020. Ano bala ang istorya sa siring nga bulan kag petsa? Istorya parte sa kilala nga bagarihan sang pungsod sang Pilipinas sinugani amo ni sang may pinasahi nga pilokay nga tinuga sa bugos nga Pilipinas. Ginaidulo ini sang katigulangan pati nagani subong nga kabataan pero ang kabataan nga nagaidulo siya pipila na gid lamang. Sinong tawo ni si Dr. Jose Rizal. Amo ni sang tinuga makaaksyon nga nagpabantog sa halambalanon nga ang una-una gida ang hambal ni Rizal. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paruroonan. May isa pagiday. Siling ni Rizal ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Nyara pagida. Walang mang-aalipin kung walang magpapaalipin. Una sa balita, una sa aksyon. Tatlo lamang na mag-aksyon sa mga sikat nga halambalanon. Naginbilin sa aton ni Jose Rizal. Naginmuno ko si Rizal subong. Ang istorya subong nga petsa kag bulan mag-aksyon. Pebrero 22, 1889, Botselingon, sukat gid subong. Ika-131 katuig subong gid nga adlaw. Sang si Rizal ang nagsulat para sa isa ka grupo sa mga hoben nga kababainhan sa Malolos, Bulacan. Ang sulat niya nagapabutyag sang suporta sa plano sang sininga grupo nga magpatukod sang night school. Ang ginatawag nga Women of Malolos kinabugusan sang mga 20 ini ka mga kababainhan halin sa prominente nga Chinese-Filipino family sa Malolos, Bulacan. Amo ning grupo nga nagperma makaaksyon kag nagapresentar sa nga sulat sa kay Governor General Valeriano Weyler sa tong December 12, 1888. Ini nga sulat ang nagapangabay sang permeso, nagapangayo sang permeso agod buksan ang night school agod magtudlo sang lingwahe nga Espanyol. Una sa balita, una sa aksyon. Pero may problema sila nga na-eksperyensyahan na atubang makaaksyon bangod ang Spanish parish priest. Ang pare nga si Father Felipe Garcia nagpamatok kag naggadangat ini makaaksyon sa pagpetisyon. Pero ang grupo sa ning hobines nga mga babaye nagpakibato man isog sa unang grupo sa mga kababainhan. Ginpakigbato nilang plano para madayon ang pagpatukod kag pag-operar sang sining night school. Sang ulihi way mahimo ang pare sang ulihi nagmadinalagon ining plano. Amo ning istorya sa pila ka mga hinimuan ni Rizal. Inyo kaksyon, aksyon na Marlon Hinawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, mga pangulong dinalan lalaki ginparakan. Ginparakan hindi sang luthang kundi ginparakan sang buno sang kutsilyo. Sa sunod sa San Carlos Negros Occidental kay nasa Udo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang kutsilyo nagaungot pa sa butkon sang biktima. Nga patay gid tingala kaboy. Nga butkon ng igo, butkon na nagungot ang kutsilyo, patay gid ang biktima. Magluwas sa igo sa butkon nga nagungot ang kutsilyo.
Damo pagin sa gali pila sa nagkalain-lain nga bahin sa isa nga lawas. Amo na gin paarakan gin sa buno. Grabing kaakig sang nga nagabuno sa iya ba? In piho-piho yagin nga hindi makaluwas ining kontra niya ho. Adlaw-adlaw may krimen nga pagpatay nga kakatabo diri sa Negros Occidental. Kon hindi krimen nga pagtiro, pagbuno, kag aksidente sang salakyan sa dalan nga nagaresulta sang kamatayon sang pila ka biktima. Alegmat alerto kag paghahalong sa gihapon ang dapat naton dumdumon. Bangod wala sang sinuman nga magkahibalo kon ano ang matabo kag kon ano ang aton dangatan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkiniban sa nga balita lokal? Driver sang auto nga aksidente nagbunggo sa nagapundong nga motorsiklo sa Banwa sa Manapla nga nagresulta sa kamatayon sang 4 gid ka mga tawo. Lakip sa napatay tong 15 anyos nga bata bala nga nagapungko lang sa motorsiklo. Manlas 2:45 takta sang kaagahon, nagabugtaw pa kay may namatyan, nagapulaw sa namatyan. Ti ining bata ni nagapungko lang sa nagapundoman nga motorsiklo. Ang motorsiklo amo man tuyag binungguan sa ding auto ni, nagahagunos nga auto. Kaya resulta motorsiklo labog pati bata labog dagtag paskalog. Una sa balita, una sa aksyon. Nagligad nga kaagahon tos banwasang nga Manapla. Ang balita nga ang driver sang auto ginhilway sa prisuhan. Ano ba na ang natabo? May arigluhan na agad siguro sa tunga sang driver kang pamilya sa mga nagkalamatay. Makin mo 4 nagkalamatay. Di sa bagay istoryahan lamanot sinobing luyag sang aksidente man. Magluwas lamang kon hungod nga ginbungguan. Maggamit gani sang tinaga nga ginbungguan but silingon hungod na Una sa balita, una sa aksyon. pero kon aksidente nga nabungguan, aksidente dira nagatabo makaaksyon ang arigluhanay kun aksidente hindi hungod way ginapaabot. Pero ket kun hungod away goro laban-laban way na sang arigluhanay kamanti hungod yamo may intensyon nga bungguan mo ang salakyan or ang persona ginbungguan. Una sa balita, una sa aksyon. Pero ining sa Banwa sa Manapla ti laban-laban nga aksidente. May laban-laban man nga may arigluhanay nga nagaluntas nga sang driver sa auto kag sa pamilya sadtong labi na sa pamilya sadtong minor de edad nga napatay man. Wala mahilway man ining drivers ano man nga kaso o konsalabton. Ano ang resulta sa investigasyon sa ato sinimatanda nga mga kapulisan nga nagbunggo ang auto? Ano ang driver tuyo o kung ang auto nagbisyo? Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkinibaw sa nga balita sa bahin sang lokal? Kanamuon sa mga traffic enforcers sa Bacolod luyag nga dugangan ang rason piho nga kulang. Kundi kulang di man na pagdugangan mo. Ang hepe sa Bacolod Traffic Authority nga talatapan Lieutenant Colonel Asibotse ayoon ang mga opisyal sang syudad sang Bacolod nga kon pwede mag-hire sang dugang nga mga traffic enforcers para magbulig sa papasiguro nga ang trapiko sa syudad sa Bacolod hindi tanto magkalo-kalo. Las mabulig man panakop sa mga salawayon nga driver. Ang bitaw may 330 ka mga personnel. 320 lamang gali sa ilan eh. Ang nagapatial sa init kag naga-duty sa dalanon. Kag ang 50 nagapatawhay. Nagatrabaho. Mga patawhay man ang aton man. Nagatrabaho sa ila sa nga opisina, sa opisina sa bitaw. Ang hambal ni Asibot si Makaksyon, nagadamo ang mga salakyan sa Bacolod. Gani dapat man nga panabuon ang mga traffic enforcers. Correct? Di kon madugangan gid man Makaksyon, dapat ipasiguro lamang nga taran naga-duty sa insakto. Wala nagaligoy.
Dumduman ito ng tabo nagligad ka tuig magkaksyon nga may pila ka mga enforcers ang naaktuhan. Nga imbis mag-duty ara nagasing along ara kanta my way. Sa karaoke kag nagatungging sa ilim doon, dumduman nyo to nakuhaan pa ganito sa video kag laragway. May mga enforcers naman nga naga-duty. Pero daw ginatamaran, daw ay blagan na masyado kaluya. Mayara man nga tamad magpainit sa lipot mga tamaran eh. Ala lamang kakad na sang kwarta sang syudad. Bato-bato sa suba kag duta. Ang maigo hindi lang mangakig. Trabaho lamang walang personalan. Una sa balita, una sa aksyon. Pero may iban man nga traffic enforcers kag kalabanan na nga mga traffic enforcers makaksyon, tampad gidya sila sa mga trabaho. Ang ginapinsar kung paano makaserbisyo sang maayo para magsigi-sigi ang ila sa trabaho. Makakuha sang sweldo para mainugbakal bugas kag sudan sa ila pamilya kag maipabalon sa mga naga-eskwela nga kabataan. Amon ni sila yung mga traffic enforcers nga dalayawon kag dapat nangin serbi ini nga inspirasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inspirasyon sa mga nagahandom nga mag-traffic enforcers man eh. Kaya kung madayon ining pagadugang sa traffic enforcers, sigurado damo na nang ma-apply nga baguhan, di dapat ipaidalom ina sila anay sa paghanas o kon pag-train. Kung hindi bi madugangan, ano ang matabo? Pwede ay hanggang ng 320 dugangan na labang ang kalawigon sa oras sa pag-duty nila? Kagdugangan man ang sweldo paagis nga natawag nga overtime? Sa atol sa mga opisyal sa syudad may problema black mo nakitaan sa paggadugang sa mga traffic enforcers. Naway mangguro, no? Kung okay man lang, mas mayo nga dugangan kaya tinutuyo sila para man sa kayuhan kag para sa papaganhagan sa problema sa nga trapiko sa syudad sa Bacolod. Ang syudad sa Bacolod, isa sa mga syudad sa bugos nga Pilipinas nga dasig ang pagtubo sa mga estruktura o kon buildings bla. Dasig man ang pagdamo sa mga salakyan. Mga kinabaligya nga salakyan sa kilid dalan daw lang tawag niyo bala. Mga mayor nga dalanon damo sa salakyan nga kinabaligya sa kilid dalan. Ibot sa lingon ang mga kalaban na ang damo man sa mga pagulod doon. Ang ari diri sako magbakal sa bagong salakyan. Ang daan kinabaligya nila sa kilid dalan no. Lasing ko din si sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sinawan na naman ang Pangulong dinilan sa bahin sang Balita Nasyonal. Ari naman panawagan na naman. Resign na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Amaning panawagan nga dawais ang kauntatan. Ang miyembro sa nagkalain-lain nga grupo nagtipon sa People Power Monument sa Quezon City, subong hapon. Ang tinutuyo agad nga isinggitan kag ipanawagan ang pag-resign ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang pamangkot kon mag-resign si Duterte sin o mabunos ti siyempre Vice Presidente nga Sinday Lini. Una sa balita, una sa aksyon. Si Vice President Lini Robredo Kung magbulos gid man si Robredo be ang nahimo ni Duterte ayahan mahimo kag manabawan ni Robredo. Basi pa lang malita. Ang Quezon City Police District nagsiling nakapin isa kagatos. Oy, sa kagatos lang aw. Dutay aw. Quezon City Police District niya nagsiling nga mga isa kagatos lang ka miyembro sang Coalition Against Federalism in the Philippines. Kag kilos ang kontra China. Ang nagprotesta, protesta kabahin sa natalano na pagkomemorar sang anibersaryo sang People Power Revolution sa Pebrero 25 si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling naman
hindi ko magkatambong sa selebrasyon. Kasi may importante mang tuod nga kantuan ng ato sa nga Pangulo. Ang subong nga adlaw nga Pebrero 22, amaning unang adlaw sang revolusyon sa tong 1986 nga nagresulta sa pagpatalsik pagpahalin kay Presidente Ferdinand Marcos. Ay hanluyag man sa nga grupo ni nga ang natabo kay Marcos matabo man kay Duterte karon. Bisan pa bang koto ng isa kagatos ka mga Filipinos karon. Ihong ang kalabanan gid sa mga iniya magasiling. Nang panahon ni Marcos lain, kaya panahon subong ni Duterte lain man. Ang panggobyerno lain. Ang bisan labo natos bato, bisan madamo sa nagapakalain kay Duterte bangod sa pinamatasan sila sa pagpadalagan sa nasyon. Sa gyapon mayoriya sa mga Filipino nagasiling ho, na mas maayo na lamang si Duterte ikumparar sa nag-alalagi nga mga presidente. Una sa balita, una sa aksyon. Iban nga balita nasyonal, antes ta kantuan nato sa nga patrol, importante ni kapulisan pamati. Ari naman ho, mando na naman. Mando agud ang illegal tapnaon o kondunaon. Si Philippine National Police con PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa subong labang nga Sabado nagmando. Ang mando address sa taran-taran nga mga regional directors. Ti diri sa Western Visayas ang ato sa nga regional directors si General Pamuspusan damo baya sa nakabutik nga daw mahuluya si Pamuspusan sa media daw laka liang nga mabatian sa media ang tingog ni General Pamuspusan. Ang mando ni Gamboa sa mga regional directors nga hambal ni Gamboa hatagan takamo sang isa ka semana busilingon 7 ka adlaw plaso nga isak semana agud tap naon ang anuman nga sahi sang illegal gambling operations pareho sang weteng sa ila sa nga jurisdiction kon hindi matapna ang penalidad relieve sa pwesto. Ay gali. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi naman makalibot, hindi naman ibagos para matin-an sa publiko. Ini nga mando. Ang sadto nga mga chief of police nagbando naman nga napatap naon tanan nga illegal nga sugal. Anong gwa natapnan sa bato wala? Kagbisan way gani mando mo obligasyon trabaho sa pulis nga taptaon anuman nga sahi sing illegal nga sugal. Una sa balita, una sa aksyon. Pero malita, base palang subong pagdumalahan ni Gamboa bala. Base damo ng mamati nga kapulisan. Managligad nga Miyerkules si Gamboa nagsiring nga ang mga regional directors nga ginhatagan na ang mga regional directors ginatagan na rin sila sang listahan. Listahan naman sang mga illegal gambling operators sa ila lugar. Hala, may listahan sila. Sinwayhan ng illegal gambling operators man. Kasi may madalahig na naman ng ngalan di. Ang mamba lamang sa sanay nga palatuntunan kung tani ang operasyon wala lisa. Tani tuntuod bla. Wala sang pili. Pase ko ng operators may maninoy bla o kung kumpare ng opisyal man sa PNP o kung base mismo opisyal sa PNP may angot man. Una sa balita, una sa aksyon. Aber, bantayan sa Corbadang. Lasing ko 21 Action Radio Philippines Standard Time. Mga balita, mga pangulong dinalan ninyo na batian. Dugay-dugay lawagon ta ang mga tagdaog naman o. Amo niyang good news na sa Action Radio Bacolod o. Weekly draw sang atos ring Weekly draw sang ACS Milyones. Ini patayon sa mga adlaw. Ay mga tagdaog naman mga action. Ama ng promo nga may tsansa ka nga mangin milyonaryo. 5:22 Action Radio Philippines Standard Time. Hibalonta ang sitwasyon sa trapiko. Sa ato sa ding patrol with Action Jam. Traffic reports. Action Jam may hapon sa report. Please come in.
Si Action An Sabonga. Special Sabadog Lesbong ba? Malipato na tao. Action An ba yung hapon please kabin? Yes, Action Mar, sa liwat mayong hapon kag sa itong mga ka-action ang sitwasyon sa karang isang dalagan trapiko sa sulat man sa Bacolod, subong adlaw sa Sabado, Action Mar. Pila ka mga na-notice naton nga mga doon nag-build up ang dalagan sa trapiko. Amo iya ang area diri sa bahin bulag sa atubang nagit mismo doon niya Juliana or ti sa piyak naman tabok is atubang ano naman City Heights, Action na Mar. Ang iban pa nga na-notice man naton sa area diri bala sa backup 6 ang ginalikuan man sa mga takuling nga mga salakyan and even ang mga tourist bus nga nagabiyahe going south, Action Mar. Diri ang may ara man sa pag-build up sa dalagan diya sa trapiko sa subong hapon. Pila man sa mga naobserbahan naton, Action Mar, kay ginasma naton sa bitaw personnel ang kumbaga diin pa mga area diri sa palibot sa syudad sa Bacolod ang gina-consider nga kung kaysa hindi bala malikawan naga-build up gid ang paginutok man sa mga sanakyan. So particular diri nga gintumod, Action Mar, amo na diri sa area sa Doña Juliana kay since amo pa na diri ang ongoing pa sa karon iya ang pag-obra or pag-aayos ng dalan. That is why nga may gamay nga pag-problema or gamay nga traffic situation kumbaga ang nagaka-experiensyahan sa mga ka-action man naton nga nagalinabay dira nga area, Action Mar. But so far, sa subong nga hapon, gid pa siguro man sa bitaw personal sa aton, ang syudad sa Bacolod, particular na ang sabahin sa mga mall diri sa syudad sa Bacolod, maturotawhay, hilway or libre nga makalagaw ang aton nga mga ka-action pinamilya abi kay wala man gid sag too much nga mga na-record gid nga mga pagburo build up sa dalagan sa trapiko. Ani pa matiyan naton ang aton interview man ang personnel sa bitaw si Sir Guardamano. Latest update natin sa traffic situation sa Manila. Traffic situation kasi kung from morning till now to madala ng pasasyon sa Bacolod. Stable sa hapon na traffic especially sa mga main road black zone, black, Mandalagan, sa confidential location. Wala kita sa record na build up o recorded na sa singular accident. Singular accident na na-record 5 cases lang sa mga music right. Mga negative man na nature. Wala pa sa record mga Lamot, Action Mara, ang gamay na natin nga pagkuha man kung traffic situation kagdi ang mga na-record man humalin kay ina nga mga vehicular accident diri sa syudad sa Bacolod. Ang tingog ato niya Sir Allen Guardamano. So report sa patrol, una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimut.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. 5:30 ya Uno Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga health sa mga diabetes sa aton masamig na rekomendar. Panyawan ang capsule with mangosteen, hindi magpaulihi sa iban. Ang milagroso nga kapsula, simple nga tawag sa ato na may nisa ang manunggal. Namo na sa mga nagpapatuod. Ang panyawan ang capsule with mangosteen may alibyo nga nadala sa ilaw sa ding lawas. Plus ko nagapalang luya lawas, tinyo sa ang sabat sila. Panyawan ang capsule with mangosteen. Ang panyawan na capsule with mangosteen pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyong lugar. Magluwas sa panyawan na capsule kung masulpe naman ang paghampalan. Yaraman ang panyawan lanaman kag panyawan na capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalon to una ang detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall with Action Art ay hopon may unsi kili ka mga POM deres Bacolod persons under monitoring sa COVID-19 sa coronavirus disease 2019 alin sa duwak barangay ni PUM sa lawang gina-quarantine sila home quarantine parang may baluan kung ang ginabatsyag nila sining kung may ginabatsyag nga simptomas
o kung anong plastada nila laban-laban basta PUM ka halin ka sa ibang nga lugar nga apektado sang COVID-19. Action Radio City Hall Report. Report sa Bacolod City Hall with Action Art ay Hupan Action Art may hapon please Kevin. Lunes kag Martes pa Action Marlon, meaning sa petsa 24 kag 25 matapos ang isolation period sining 11 tanan ka mga persona no diri sa Metro Bacolod nga ma-consider as persons under monitoring o kon PUM bangod sining COVID-19 nga sa rin diri sa Bacolod City. Timing gid kay may ara kung madumduman nga ginkandak nga seminar or training sa tanan no, nga mga miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team or BHERT. Nga mo ni karon ang naga-monitor sining duha ka mga barangay diri sa Bacolod nga may ara sang PUM o persons under monitoring. Now, correct na ambal mo kay ti ang protocol sinisubong nga ang Bureau of Immigration once ka may nagpauli diri halimbawa may nagbakasyon o kung may nagkanto diri sa Bacolod coming from areas na may history of travel sa mga lugar nga infected sang COVID-19. Of course, gina-report na gila yun, ginahatag nga information sang Bureau of Immigration sa task force kamo nang nagahatag man sang instruction kag record no sa mga BHERT nga ni Action Marlon nga mo ang nagamonitor sa mga persons nga gina suspitsuhan o kung ginalantaw na obserbahan kung bala apektado sa COVID-19. Now, why man nagapatimaan nga of course kung PUM ka may mga sintomas na directly sa imo pero ang pag-quarantine o pag-isolate isa ina ka paglantaw kung bala after sang 14 days kumusta ang sitwasyon bala may mga sintomas nga nakitaan sa imo. Now, sunod diri kay Vice Mayor Isid Familiaran, di ang ini nga mga persons under monitoring, of course, why na sila ginaalaw, ginamonitor sa BHERT, hindi sila makagwa kag sigilagaw or makahalubilo sa ibang dira nga mga individual samtang ara sila sa isolation period. Okay, amo ning BHERT ang ila sila nga maging papel if in case makita ni sila, of course, i-report nila gila sa task force para maaktuhan no, ang kung may violation na makumit, ining 11 tanan ka mga individual. Yari ang palayag ni Vice Mayor Ilcid Familiaran nga mo ang tagpamuno sa gintukod nga interagency task force diri sa syudad sa Bacolod. Walang role in it for the meantime, monitoring. Ang aton protocol is that through sa Bureau of Immigration, ang tanan-tanan nga may history sa travel abroad, basta may abroad siyang travel, download nila sa amon office, sa Interagency Task Force. Then, ang Interagency Task Force, i-inform ang respective barangays na si Juan de la Cruz nag-abot na sa imo, amo na yung adlaw. Okay. Si Maria nag-abot na sa imo, amo na yung adlaw. So, ang role sa BHERT na to, mag-monitor lang gid isang PUM, panawag to sina. Persons under monitoring, kanan na may travel abroad, PUM panawag, i-advise ni sila, yung mag-self-isolate sila. Kaya ang incubation period mo is 14 days mo. So any violation thereof, i-report nila sa aton health authorities. Report na City Health, report nila sa DRR mo. Kung may signs of flu, i-inform nila so that makatuan to, kag mabalidate, kag ma-evaluate. Nga aging train sila or gin-demo to kung ano magsuksok sa PPS o kung personal protective equipments. Kaya hindi tampaktan basi may damo. Kung magdamo, dapat ang barangay health ko na ton, workers na ton, kabalo na kung anong ilay mo. As of now, ang ina-roll monitoring ng git. In fact, may harap subong yung 11 ka PUM sa 2 ka barangay. So, na-inform na sila. Na-monitor na ito. Portion na ang parayag ni Vice Mayor Ilcid Familiaran. So, close monitoring ang ginahimo karon sa BHERT kag ginatinguan at least ining mga persons under monitoring hindi maka-violate or hindi magalakalagaw nga amo na ang papel karon sang Barangay Health Emergency Response Team o kung sining gintukod nga
be hurt. So para sa niya, hindi lang kita maghatag kumpiyansa, ginakapin pagin kay sige pagyapon ang increase ang numero sa mga nagkakaramatay dito sa pungsod China, kag mga numero man sang mga nagkakalitan o kuna, in fact, na sining balatian o kon COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato sa ring live stream, salamat sa report ni Aksyon na Artay Hopon, live stream, kabaditor, buhin-buhinan tanay, subong Simon Ronquillo. Greet lang, Mami Eva Harovilla, my proud fiancé from Riyadh, Saudi Arabia, with Ihara Vivelin Ogares Sasel, Naga Shat-Shat, sa Barangay Abonan, Bago City. Tintin Soogon Brillantes, Orex Soogon, Kagalola Konsing Dorias ang Porokmarang Madalagan, Bebeth Jimena, Tamyaw Lang, Ayala Point, si Catherine, Rhea, Gino, Giannaline, Bonbon, Bong Nong, kag labi na gid si Bebeth sa Chowa Residence. Myla Dikito sa Manila, kamusta na lang sa Dikito family? Nonoy Tahones, good PM. Apong Alagos, Taz Yuena Ruiz Amor. Si Chris Dibuhina, good PM. Kapamati, subong si RJ. Alin Blanca sa Banago, watching. Nephthali Aguilar Escupin. Happy birthday kay Van Van. Salamat. Okay. Bea Jonathan Jose Moncal Torilla. Iban balikan taraman dugay-dugaya. Alas 5:39 na Action Radio Philippines Standard Time. Oy, sa mga nagagamit ng kadaan sang vitamin D3, panayon lang. Labinigid ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Ang Life Extension Philippines, damo sila iban nga produkto pagid. No? Dito may isa-isa ka damo sila produkto, akon masabi na rekomendar. Kung may tiyempo ka mo, pwede ka mo magkakanto sila klinika o kung opisina personal. Ay kung mayara ka mo sa dugang palamong ko tanong si Iban pagkat mga produkto sang Life Extension Philippines, masabat gina kag ang good news kay mayara sila sang libre nga konsultasyon tagi sa mga medical doctors kaniya Lunes tub Sabado. Ara sila nahamta sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre na konsultasyon. Kag kung kaisa mayara sila sa ginapatagaan man nga promo. Monitor lang din sa Action Radio ay gina-announce ginamon na kung may promo ang Life Extension of Philippines. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Week 3 na kita. Sa atos ring ACS Milyones. Ang mga nagdaog kay na mag-aksyon cash prize winners. May tatlo naman ka mga tagdaog kay na. Agapangibulahan kita kay Cheryl Annalyn Kamiring sang Litsunan Village, Barangay Cabog, Bacolod City. Ang isa nga POP Smart Dishwashing. Nagdaog man Giselle Las Piñas, Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Bacolod City, Pride Detergent. Elizabeth Barrientos, Purok Sigay, Magsungay, Bacolod City, Pride Detergent. Ang isa nga POP. May ara sang pulo ha ka mga nagdaog sang gift pack. Gift pack winners ani mag-aksyon Kizia Gaboya aron may bay Bacolod City, Smart Dishwashing POP. Rome Pacto Acacia Gargato Banwa sang Hinigaran, Smart Dishwashing. Herminia Luesta, Litsonan Village, Barangay Cabog, Bacolod City, Smart Dishwashing. Rodelyn Europa, aron may bay Bacolod City, Pride Detergent. Arnold Villar, Black 5 Lot 3, Paglaong Village, Bacolod City, Pride Detergent. Maricel Ignacio, Barangay Vista Alegre, Bacolod, Pride Detergent. Marilo Barte, Purok San Roque, Barangay Hanubanan, Pride Detergent. Marites Jimenea, Purok Magsungay, Bacolod City, Smart Dishwashing. Mary Mar Cuesta, Purok Litsonan, Barangay Cabog, Bacolod City, Smart Dishwashing. Kag Antonio de la Pedra, sang Purok San Roque, Barangay Handumanan,
Yes, nga POP Pride Detergent. Congratulations! Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:42, si Balon tara detalis ang balita halin sa NOC PPO. NOC PPO ning pamatinan ko nagligan sa presentasyon bla sa bahin sang Provincial Development Council PDC meeting dara sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Siling ko NOC PPO glinay. NOC po. NOC PPO pamasa sang nagpresent sang ila sining araman opisyal sa kwana sa compound sang NOC po. Galing kay na andan na NOC po eh. Galing kay NOC PPO. Sa Sabado, aksyon na Jan Diaz. Ang balita maka-aksyon, banwa sa manapla-blaton driver sa auto nakabunggo sa motorsiklo. Na resulta, 4 kamatayon. Ginhilway na. Sigurado may arigluhanay, gano'ng tabo ni. Negros Occidental reports. Aksyon dyan sa report ng hapon, please come in. Aksyon man naglaps na ang 18 ka oras nga reglementary period para dali naman sa suspect nga ginkilala kay Froilan Samiliano, 38 anyos, residente ni sa barangay 1 sa Banwas ng Isabela. Siya ni aksyon man ang driver sang isa naman ka Mitsubishi Mirage nga nakabunggo sa isa ka motorsiklo kag didto pa naglapaw sa isa ka Puriandra mismo sa aksidente nga luntad kahapon sang kagahon sa National Highway sa kilometrahe 39 sa sa barangay Tortosa sa Banwasang Manapla. Sunod rin kay Police Captain Jeric Bermudez, ang Chief of Police sa Manapla PNP, at kay paglaps ng reglementary period tak na alas 11 kagabi, ginhilway nila gilayon ining suspect na si Samiliano. Ang antes naman sinaksyon na mayara na sa pag-areglohanay sa bahin sining ni Samiliano kag sa pamilya sining 15 anyos nga minor de edad nga muni atong nagpungko bla sa motorsiklo nga naulami ko na nabungkuan una sining salakyan nga ginamanehon niya. Subot silingon, ang Baldrine Bermudez posible mayara sang pag-areglohanay o abi magabulig pinansyal ining si Samiliano sa pamilya mismo sining Labrador sa pagbubulong o kung ano pang kinanglanon kagano pang ila paginaysugtan. Apang sa bahay naman sa mga persona nga nagkalamatay itong 4 nga nagkalamatay aksyon man di ang Baldrine Bermudez kumo nga mga kilalay dukag mahimatay man ang kalabanan di nagpromesa diri si Samiliano nga siya na ang bahala nga mag-istorya sa pamilya sining mga nagklamatay aksyon na mar. Diyan ba rin ni Bermudez pero kung luyag di sa pamilya magpasaka sang kaso ipaagi nila sa regular filing kumo nga naglaps na ang reglementary period action mar. So sunod rin kay Bermudez siya na lang nagapanundum liwat sa mga motorista kung publiko man nga nagrabay daralong banwa sa Manapla nga tignang lugar hindi man na kuno amo na blakari at sa lugar o galing kay tikon ikaw abituyo samtang nagabiyahe ka sa salakyan mas maayo pa kuno nga magpulo pahigad na gid lamang o kung magpulo paway asang nga makadali nga tinion para agod nga hindi maimbulbar sa anuman nga maaksidente sa dalanon. Ato matihan si Police Captain Jeric Bermudez sa atong interview. Reglementary period nga ginrelease. ANC. Okay, tapos nang itinat niya. Mga ano oras sa In a 21-year period. Maraming mali. Every day we mess up. May amicable settlement. Nabungguan nila dire. Then the rest, mga upod man niya to, siya na bahala masitol. Pero ginkon namon ang driver's license niya dili anay kag ang kon-aring lang man diyan sa lakyan. Bali may makita dire man sila, may mga settlement naman na sila. Okay. According to sa kanya. Pero kung open man lang manadiri kung ma-file kaso ang mga kanya, pa-file sa regular filing. Probably sigurado natulugan gid na ya kay nga ako nga nalabot nga sa higad ng kwan. Kalapad sang dalan nga ako nga dito gid siya nag-agi. Sa tod lang, wala man na sa highway or sa dalan ang problema. Para sa disiplina sang tao. Sa driver. Pabalo na sila nga paghambal niya nga dulom, so maghinay-hinay siya. Kung accident prone area gid man ang isa ka highway, so hinay-hinay ka mag-andam. Labi na kung hindi nila kabisado ang dalan. Police Captain Jeric Bermudez, police naman labi na sa mga highway natin subong, mga impormasyon nga
Asuman ba sila to si Jeric Bermudez ang hepe sa Manapla PNP may angkot diri naman sa impormasyon dara nga paghilway abi sila nga suspect nga si Froilan sa Milyara matapos maglap ang reglementary period. Balita gikan sa PTVO ang taglipat sa Bacolod Action Santia sulas pa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Life. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Radio Philippines Standard Time, las 5:51. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Arin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing, balancing busilingon. Nagabulig, limpyo, nagapabakod kag nagabalansi sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan ng sobra, sugar, cholesterol, acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation, kaiban pa. Ang kulang naman nga dapat dugangan, kulang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration. Magtumar adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas.
Balikan tang patrol at tipon nga balita ni Action ang Defensor las 5:52. Patrol reports. Action on sa report, please come in. Action na Mars sa pilaman ka mga nakuha naton yang report sa kapulisan na isa diri ka 46 anyos nga babae ang nagareklamo batok sa sining iya nga umagad Action Mar nga nagpanulong sa ila iya nga balay sa bahin naman niya sa nga Puro Kabugwaso na barangay Mansilingan diri sa syudad sa nga Bacolod. Ang tagreklamo diri gintilala kay Vilma Barbon kag natabo ini ang iyaman nga pagreklamo mga alas 4 just sa bahin sa nga police station number 7 kag iya diri ginreklamo ining persona nga si Jose Guzman. Ligal ang pangidaron kag pumuluyo man sa lugar nga natabuan sa sining insidente nga ginaligar base man diri sa aligasyon ni Barbon ginsulong siya sa puluyan kag may bitbit ini iyang kutsilyo kag ginapangita ang iyaman nga umagad ining persona nga si Mario Barbon. Action Mar bangod sini nagtuga man sa nga kahadlok sa sining tagreklamo dahil swag iyaman nga ginpablatter sa area naman niya sa police station number 7. Sa dugang pang balita Action Mar sa gyapon sa police station 7 mag-Iloy drio ang nagpadangat sa reklamo ang inibalakis sa Action Mar ang mga nagadala-bala sa di pasahe nga salakyan ang times na bala nga do ka padasig man ang pagpadalagan nagresulta sini Action na Mar nagkalangkon niya or nag-angkon sa kapilasan sa lawas ining mag-Iloy nga gintilala sila nanday Leia Meraflor 44 anyos kag ang bata sini nga si Liza Melody sa anong katuig ang edad kay tungod man samsang sakay ini sila sa di pasahe nga salakyan nga may rota alihas sa Central Market ining ginamaneho sang driver nga si Carlos Dolorosa 56 anyos ginaligar Action Mar nga medyo drudosig ang padalagan kag ti sang gulpe nga ginpreno nagmo ini sila nga duwa nakaangkon sa nga pilas possible ini sa ilaman nga tuhod kay do nga wala na doon na mention given the fact nga kung magulpi preno ti may tendency mamumo agad Action Mar. That is why nga muni ang ginpadangat man nga reklamo sa mag-Iloy Action Mar. Sa iban pa nga balita sa diri ka 18 anyos nga babae sa area naman iya sa nga police station number 6 ang nagpadangat sa nga reklamo ni guro gamay laman ito away guro sa ilaman nga hindi na nato mapaktan kung ano ini magnobyahanay ini sila kay daw pro pareho man ang pangidaron nila ginaligar diri sa nga 18 anyos ini nga babae nga si Jamaica Apostol nga wala man sa nga kung ano nga rason Action Mar gintampa ini siya. Ang lain kay lalaki ang nagtampa sa Action Mar isa ka senior high. Sa bahin ini sa nga barangay Takuling diri man sa syudad sa nga Bacolod ang ini nga reklamo nga padangat sang sining 18 anyos nga babae. So far Action Mar pag-check naton sa bahin naman niya sa nga hospital maturutawhay man ang mga na-record sa karon kay sa pag-check naton ang reklamo or ang mga na-record Action Mar kaina pasang kaagahon as of this time wala kita sang may na kuha nga sa siniya nga mga inoras Action Marlon. But then ang patrol ongoing man or nagkisige man kita sa pag-monitor from time to time sa mga insidente kag aksidente nga nagaluntad pagda-record or mabalhag diri sa bahin sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So mo mga balita nga nagkuha man sang patrol una sa balita una sa Action and Defensor sa Bacolod Action Radio. Mga bro, nami ang feelings kakarelaxing ring sa katasa sa ang kape. Kung nag-istorya ka sa imo sa nga barkada, mas naganami pa ang inyo sa nga bonding moment sa kada higop sang mainit nga kape.
Samtang nag-istorya, how much more ko ng kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Cafe Mix nga himo sa Santons. Soya kag balonggay, Santon Plus Cafe Mix, may kape ka na healthy ka pa. Nakapangita bala kamo sa antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C, alkaline nga vitamin C na pamatod na sa mga siyentipiko. Manami magbulong sa mga balitian sa mata. Makabulig pa sa mga nagakorap-korap nga mata, katarak kag glaucoma, Mighty C mas maayo komparisan Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds. Ang antioxidant properties na pamatod sa mga siyentipiko, makabulig pa kupos sa mga naghubag ng arthritis. Ang Santon Plus, Mighty C kag Santon Plus Coffee Mix. Pwede mabakal online, pwede magpapadeliver sa inyo sa nga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod. Philippine Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Rosalie Cabosilio, ganit naman Jolia Campos ang barangay E. Lopez, halin sa Bataya, si Erwin Campo. Mary Jane Saludares sa family sa Banwa sa Pontevedra, thanks, God bless. Heaven, thank you. Eddie Cantanilla. Tamyo ko lang Cantanilla family sa Banwa, konsunad sa Sipalay kay sa Banwa sa Murcia. Berna Flor, Ecole, Mateo, ganit ko lang Mateo family sa Barangay Tabo. Rona Rigala, thank you. Alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita, wait na malabutan, tutok sa Aksyon Farming Line. With Aksyon, Brian Morden, las 6:30, top do balas 9 ng gabi. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Nagabalik na naman sa Lunes. Was Sunday. It's a family day. Kadto ta sa simbahan, boss, ha? Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Eden Abuso. Sa Technical Control, Aksyon Nelmar Madera with Aksyon J. Ambaikin. Ako naman, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon